Kadungan kapag celebrar natin kagapadulo nga piyesta minatay, amo ang pahanumdum nga dapat ang tanan nga bagay nga nagtapos din, tanan nga bagay matapos kit. Pero may maisipan nga ang pinakamanami nga kabuhi nga dapat natin pangatubangan sa oras nga kita bawian ka mga Diyos. Amo ang mayad nga ligasiya, mayad nga kabubutan, mayad nga memories, mayad nga bagay, kag mayad nga hinimuan. Ang posisyon, ang sitwasyon, kag kung diin man ikaw na kayang talad malipatan, pero ang kamayad mo nga pagkatawo sa pamaagi nga makatawo ang hindi malipatan bisan sinuman. Kadangan ka pa celebrar natin kapiyasa minatay, amo ang pahanamdam nga hindi natin pagkalipatan ang una nga tao nga nagsakripisyo ka oras, nagsakripisyo ka kwarta kag presensya para mapatigayan kag maging successful ang ating ginapangatubang kag sitwasyon sa atilat. Isipa nga ang tanan to counted para sa talan nga tiyempo mapanamdam natin ang tanan nga bagay nga andagin pabilin sa ating talad. Padayon kita nga mag-isip kumayad kag patigayon ng kabuhi nga nakabase sa ginpangbilin ka aton mga kamalaman. God bless you and see you around.